Ang pagtuon subong, ang semanal nga paghusisa, pagtalakay, pagbusisi, pagtuon o kon pag-review sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kag ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Media Ministry Department. Kag sa sining adlaw ako nagapasalamat nga ang akong partner wala sang liwan kundi ang aton dean sa School of Theology diri sa Central Philippine Adventist College, si Dr. Victor Montaño. Dr. Pastor Mayong Agas. Mayong agaman, Pastor Tumado, kag madamo gid salamat sa pag-imbita liwat diri sa sining nga programa. Isa ka dako gid nga pribilehiyo nga ginhatag nimo sa akon nga mangin kaupod nimo sa sining. Yes. Salamat mga kauturan. Ako si Pastor Luisito Tumado ang masumson nga inyong kaupod sa sining aton programa ang pagtuon subong. Pastor, sa hindi pa kita magpadayon kag sa hindi pa kita magbasa sa aton Biblia, aton na naitamyawon sa masunson ang aton mga nagasunod kag nagapamati, nagatanaw sining aton nga programa ang pagtuon subong sa YouTube, sa Facebook, kag bisan pa sa aton nga FM station diri sa CPAC. Ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental, dira man sa Negros Oriental, aton mga kauturan sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capi, sa Guimara, sa aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa may Dajanga, sa may Coronadal, sa South Cotabato, North Cotabato, Maguindanao, Sarangani, Sultan Kudarat. Kag aton mga kauturan dira sa Thailand, mga amon kamo ginatamyaw dira sa Indonesia, dira sa may Taiwan, kag sa iban pa nga mga aton mga kapungsuran diri sa ASEAN countries. Kag aton mga kauturan dira sa Australia, sa New Zealand, sa may Amerika, sa Canada, sa London, sa may Switzerland, kag sa iban pa nga mga kabahin dira sa may Europa. Kag subong man sa Oman, sa Saudi Arabia, sa may Kuwait, kag sa diin pa naton nga mga kapungsuran dira sa may Arab countries. Kag kabay pa ang Dios magapakamayo kag magaupod sa aton. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa mga binuhatan kapitulo 10 bersikulo 34 kag 35 nagasiling. Kag si Pedro nagtikab sang iya baba kag nagsiling, matuod gid ginahantop ko nga ang Dios walay ginapasulabi sa mga tao apang sa tagsa kapungsod kag nagakahadlok sa iya kag nagahimo sang katarungan kahalamutan sa iya. Ang Dios magapakamayo sa aton nga pagbasa sini nga bersikulo. Pastor Montaño, magapangamuyo kita. Okay. Amay namon nga yara sa kaitasan sa mga langit, sa sining nga kaagahon Ginoo dako gid ang among pagpasalamat sa imo kag ginadayaw ka namon. Bangod sa imong mga bilidhon nga mga pulong nga among magapagatunan sa karon nga adlaw. Kabay pa Ginoo nga samtang kami magatuon sini, ang balaan nga espiritu magapuyo sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing, pang ino-ino, pang huna-huna. Ago to among maintindihan ang imong mga pulong kag tagay kami sang gahom Ginoo nga sundo ng imong kabubuton diri sa among kinabuhi sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Pastor Montaño, ang atong leksyon, ari na kita sa leksyon 6. Okay. Yes. Ang pagpangabudlay ni Pedro. Sa English, the ministry of Peter. Kag ako na sapuan, Pastor, nga ining atong leksyon na sentro sa binuhatan, mga binuhatan, kapitulo 10, 11, kag 12. Nga muna yung atong karon matunan. Kag isa pagid nga atong natalupangdan sa atong nga leksyon, mga kauturan ang aton nga ang binuhatan ginsulat ni Lucas, Pastor. Kag ang iya sentro sa iyang sinulatan amo si Pablo. Pero sa sini nga section gin-shift, gin-baylo ni Lucas ang iyang presentation sa kay Pedro. So ang aton subong nga semana tanan nga mga binuhatan ni Pedro. But eventually next week and then onward ang tanan nga mga binuhatan ni Pablo.
Yes. Yes. Pastor. Ako suporta ko sina pastor kay yari diri makita naton sa binuhatan magasugod sa kapitulo 9 bersikulo 32 diri na nagsugod ang mga binuhatan ni Pedro. Kag nagpadayon ini pakadto sa kapitulo 10 ang binuhatan kag pakadto na gid sa bersikulo 11 pakadto sa bersikulo 12 kag pag-abot sa kapitulo 13 makita naton nga ara naman nagbalik naman si Lucas sa pag-describe o patpat sa mga kinabuhi ni Pablo sa buluhaton sa Ginoo. Kag isa pagid pastor nga akong dan talupang dandri nga si Pedro, you see, si Pedro mga kauturan tama gini ka diehard nga Hudiyo. No. Oo. Gani sang panahon ni Kristo daw ara lang sila dira nagalibot-libot sa Jerusalem kag sa palibot sang Hudiya. But this time, wala na si Kristo. Si Pedro wala sa kibalo nga matamat na siya gwa sa Jerusalem kag sa Hudiya. Gani ini ang mga eksperyensya nga aton tunaan diri karon, mga eksperyensya ni outside of Jerusalem. Okay. Oo. Kag even outside of Judea. Oo, kag aton na ganing iban pakadto na sa Samaria kag sa Galilea. So, amo ni makuturan ang aton masapwan kag matunan sa aton nga pagtuon sa aton nga leksyon sini nga semana. Ari kita pastor sa Sunday nga leksyon. Okay. Oo. As what we have said, mga kauturan, isa pagid nga aton gali masapwan. Sa ngaligan nga semana pastor nagtuon kita nga si Pablo ato sa Arabia. Nag-retreat sa Arabia for 3 years. Siguro akon pangunahuna nga sang wala si Pedro ang concentration asang wala si Pablo, ang concentration ara sa kay Pedro nga nabilin dira sa may Hudiya. So, most likely, amo ni siya, pastor, ang panahon nga si Lucas nagsulat bahin sa mga eksperyensya ni Pedro. Okay. Sa may Sunday natong nga leksyon, si Pedro ato siya sa may Lida kag ang iya pagin nga eksperyensya dito naman sa Hopa o kung sa Jupa. Yara siya sa mga komunidad nga lapit sa baybayon ni pastor. Ini nga komunidad layo ini sa Jerusalem kag aton makita diri sa bersikulo 32 nga si Pedro nagapanglakaton siya sa tanan nga parte sa sini nga duog. Sa coastal area. Sa coastal areas kay nagwa na siya sa Jerusalem kag dira na ang konsentrasyon sang iya nga paghimo sang pagpadayon sa buloto sang nagapamisita siya pastor sa mga tumulo. Kag samtang nagapamisita siya, may nasapuan siya. May naagyan siya nga paralitiko. Oo. Nga 8 na katuig ang iyang pagka-paralyze. Kag daw wala man sang duwa-duwa nakita ni Pedro. Siguro naluoy siya. Kinambalan niya lang direkta tindog. Himusang imo nga nga mga pagkabutang tindog maglakat. And then eventually nagtindog naglakat man ining tao ang pangalan si Enas pastor kag pariyo ni pastor sang eksperyensya man ni Jesus sa Capernaum ato lang ginhulog ang tao sa babaw sang atok ginbuan lang babaw atok na gindala sang iya mga abyan ini si Enas amo man gindala man ni sang iya mga abyan kag dira nagapakilimos until the time na sapuan siya ni Pedro. Amo man ni pastor ang eksperyensya ni Pedro kag ni Juan sang panahon nga dito sila sa templo. Nga tong paralitiko nga ginambalan nila silver and gold I have none. Yes. Amo to gindalaman to siya sang mga abyan niya nga nagapungko dira pirmi sa gate sang Jerusalem para nga pangpakilimos. So ini amo man ni siya gindala sang iya mga abyan and then nagyan ni Pedro. Kag kanami sini nga eksperyensya pastor kay ngaman sa bersikulo 35 sang kapitulo 9 naghambal diri and all who live at Lydia and Sharon saw him nakita nila ang ginhimo ni Pedro. Kag pagkatapos sini ang ginhambal diri sa Biblia and they turned to the Lord. Yes. So nagdawat sila kay sa aton nga Ginoong Hesus. So kanami nga
ministry nga Yeah. ginhimo ni May ara mo Pedro kita sa damo pastor nga sa why kita ga mirakulo pero ang ministry sa aton Iglesia Adventista why naton gina pasigpapakan ang health ministry. Isa na sa aton mga major ministries nga ginahimo sa aton iglesia. Yeah, ari naman kita kay Tabeta. Okay, nga amo ni si Dorcas. Okay. Ang Tabita gali na ang iyang ngalan sa Aramaic. Okay. Kag sa Greek, Dorcas. Dorcas. Ang iyang ngalan. That's why may mga utod kita ngalan las Tabita, may imanghod pagid siyang si Dorcas. Pero isa na ni katao sa aton nga Biblia. Yes, Pastor. Ano nga natabo sa kay Dorcas? Ini si Dorcas, isa ini siya ka babae nga dira nagapuyo sa Jopa. Kag ini nga babae, isa ka ini ka tumuluo, kag ang Biblia naghambal sa bersikulo 36 nga ini siya, a woman was abounding with deeds and kindness. So yara makita naton ang ginatawag nga Christian charity sa kinabuhi sa sining babae nga sa diin ini nga babae sa bersikulo 37 naghambal ang Biblia nga ini she fell sick and died. Nagkasakit kag na matay ini nga mga babae. So dako gid nga kawalad-on ang natabo dito sa sina nga komunidad. So makita nato nga is a great tragedy gid nga natabo sa sining lugar sa Jopa mga pastor. Yes, I like your point nga dako nga kapirdihan sang iglesia ang pagkapatay ni Dorcas. Okay. Amo na nga si Pedro wala nagtagudili nga iya gin pangamuyuan. Kag nagapilar sa kay Kristo nga banahon ini si Dorcas. And then nabanaw. Amo man mga kauturan ang leksyon naton makwadri sa Sunday nga dako nga kaperdihan kita nga mga katawhan, mga kauturan sa iglesia nga grabe ang suportar naton sa simbahan. That's why may isa ka utod nga mag-backslide nga manami ang iyang pagbulig sa buluhaton apang nasilo na backslide dako ina ang kaperdihan. Kag ang kamatayon man sang aton mga kauturan nga dugay na nga mga tigulang sa iglesia nagpalalahuay. Dako nga kakulangan sa iglesia, kaperdihan. But nevertheless, God nagapadala naman sang bag-o naman nga mga membro sa pagsuportar sa aton iglesia. Amo na nagapadayon. So amo ni ang punto sa aton leksyon nga si Tabita, si Dorcas, ginbanhaw. It is because she will become a great loss sa iglesia dito sa ilang kapanahon. Kag kanami pagid pastor sang ginbutang diri sa Biblia ari sa bersikulo 42 kag sang natapos to nga nabanhaw si Tabita no sa tapos siya na nabanhaw sa 42 naghambal naman siya liwat and the fame it became known the fame of what had happened kung ano natabo dito sa sa Dorcas naglapnag naman kag naghambal and many believe in the Lord. Yes. So kangay balasan natabo to sa kay Kwan sa Kainas dito sa Lida amo man natabo sa Kwan sa Jopa. Many turn to the Lord kag diri naman sa 42 many believe in the Lord. Okay, kanami sina nga punto mga kauturan. Madamo amo man na hindi gid kita magkahangawa kag magtegodili sa paghimo sa mga maayong mga butang because unknown to us, a lot of people who believe or magapati kag magasunod sa Ginoo. Okay, ari kita sa balay ni Cornelius, pastor. Dito si Pedro sa Jopa. After sa pagbanhaw niya sa kay Dorcas. Ang Caesarea ang nagsiling 40 ka kilometros ang iya kaluyoon. Siguro pareho diri kung pakadto sa Pontevedra or sa may San Enrique mga kauturan ng kalayon 25 miles 40 kilometers. Pagkabati ni Cornelius nga si Jesus ara sa may sa may Jopa. Si Cornelius gali mga kauturan inang hintel ni siya apang nagatuo siya kag nagapati siya sa Dios.
Pero wala siya nagasunod sa Judaism. But worshiper siya sang Dios sa langit. Nan. Ti amo ni siya ang isa ka tawo nga padalaya ang iyang mga soldado sa pagkuha sa kay Pedro. Yes, ano din ang natabo, Pastor Siniman? So ini natabo diri sa kapitulo 10 ini natabo pastor kag ini nga lugar sa Caesarea nga sa diin diri nagapuyo si Cornelius isa ini ka centurion. Kag ang bersikulo 2 sang kapitulo 10 nagahambal nga ini nga tao he is a devout man. Religyoso nga tao nga may kahadlok sa Ginoo. Hindi lamang sina pati man ang iyang household, ang iyang panimulay upod man sa iyang pagka religyoso sa pagka espirituhanon pagkatapos sini hindi lamang sina kaangay man siya ning Dorcas nga mabinuligon man kay nga man nagabulig man siya sa mga Hudiyo. Mabasa naton sa kapitulo bersikulo 2 sini. And gave many alms to the Jewish people. Kag sa tapos sina mabinuligon. Kag sa tapos sina sa bersikulo 3 nagahambal diri nga during the 9th hour of the day mga noon time udto nga adlaw nakakita siya isa ka palanan-awon kag ini nga palanan-awon ginpakita sa iya nga nagasiling Cornelius kag si nagatawag sa iya kag sa sini si Cornelius man naga-responder man sa sini ginatawag nga palanan-awon. So sa sina makita naton nga siya ang iyang mga pangamuyo, ang iyang deeds of kindness gisabat man sa Ginoo bisan pa isa siya ka hintil pastor. Pero man kauturan sa akong ginambal si Cornelius pastor bisan hintil siya nagapati sa sang Dios nagapati siya hindi siya polytheistic nga para sa mga pagano nga damo-damo Dios, may Dios sa pagkaon, may Dios sa tubig, may Dios kung ano dira, may Dios. Pero si Cornelius even pagano siya nagapati siya sang isa lang ka Dios nga amo nagtugas ang langit kay sanduta. That's why amo na ang natawag nga God-fearing. And then God answered his prayer. Kay mga pangamuyoon siya manog kaalwan man sa iya. So gintagaan siya sang vision kag amo to padala niya ang iyang mga sulugoon sa pagkuha sa kay Pedro didto sa Hopa. And then kabalo kita mga kauturan ang natabo sini nga nakita pag-abot ni sang mga sulugoon ni Cornelius dito sa kay Pedro nga dito sa balay sa Hopa ni Simon. Si Pedro mga kauturan naghambal nga kabalo kamo nga hindi bagay ang isa ka Hudiyo nga halubilo sa mga hintil. Pero karon ginpakita sang Ginoo nga ako nga hindi na pagtawgon at least magasugod na ang halubilo sa mga hintil kag sa mga Hudiyo. Yes. Kag kabalo kita makuturan nga ini nga vision amo ni siya ang panawag sang habol nga puno sa mga sapat nga mapintas. Aton permini ginagamit mga kauturan. And then ang punto diri ang leksyon diri nga ato ang habol kag nagsugo sa kay Pedro nga tindog Pedro ihaw kag magkaon. Na sa tapos sina nga vision siling ni Pedro hindi ko kay why gid ko kakaon sina but the 3 times ginpilit siya and then naintindihan ni Pedro kag dugay-dugay nag-abot ang mga ginsugo ni Cornelius kag amo nang hambal ni Pedro nga kamo na kay balo nga hindi kami makighiusa sa inyo nga mga hintil apang ginpakita sang Ginoo nga hindi na kamo tawgon nga mga mahigko kundi matinlo na. Kabalo kita makuturan nga hindi na pagkaon pero ang pagtinlo ang pag-alalangay sang tao sa tubangan sang Dios. So pastor akon makita diri sa sining
sa sining atong leksyon ang ginatawag bala diri nga ebidensya sang isa ka pagpanudlo sa Biblia amo ning ginatawag day universality of the gospel. Yep. Nga sa diin ang mayong balita hindi lamang para sa mga pinili para sa mga Hudiyo kundi para sa mga Hintil man. Makita naton diri sa kapitulo 10 sang binuhatan nga samtang nagapangamuyo si Cornelius sa bersikulo 4 naghambal diri ang Biblia, your prayers and alms have ascended as a memorial before God. So makita naton nga gindawat sang Ginoo, no? Gindawat sang Ginoo ang iya nga pangamuyo sa bagay nga ginhambalan siya sang Ginoo sa vision nga padala ka sang mga tao kag kadtua si Simon Pedro. Kag sa sinaman nga pangatabo nag-abot man ang isa man ka palanawon sakay isa man ka dream sa kay Pedro. Kag amo na to ang dream sang ginatawag bala nga mga naghalo nga pagkaon nga dulumtanan kag hindi kag si Pedro naghambal nga hindi siya magkaon, hindi siya maghatandog sina apang ginpahibalo sang Ginoo nga pinaagi sa sining sa natabo diri sa binuhatan nga ang Ginoo wala nagahambal na hanungod sa pagkaon kundi siya nagahambal na hanungod sa mga katawhan kay nga man may ara sang problema during that time sa kay Pedro medyo kon siya inang exclusivistic bala siya pastor. Ara gid ang espiritu sa mga Hudiyo. So hindi siya gusto makihalubilo kag hindi siya gusto nga ang mensahe magaabot man sa mga sa iban. Apang may mga ebidensya na nga ang Ginoo na wala sang ginatawag nga partiality sa mga katawhan gani sa tapos sini nga natabo sa tapos nga gibisitahan sang ni Pedro, si Cornelius, makita naton sa bersikulo 44 sang binuhatan 10 nga ang balaan nga Espiritu Santo nagkunsad didto sa mga dito mulo dito sa mga hintil. Kag ini pagpahibalo na kay Pedro nga ang Ginoo manggali Dios sang mga hintil and he was amazed, no? Kag ini nga mga hintil man na converter man dira sa aton nga Ginoo. Kag dito mismo sa balay ni Cornelius pastor sa aton nga Martes nga leksyon nga sila ginbugayan sang gift of tongues. Nga naghalambal man sila katulad man sang Pentecostes. But during the Pentecostes ang gingamit sang Ginoo dito mga tumuluo, mga Hudiyo. Kag amo man pastor diri sa aton nga Martes nga leksyon nga sa balay ni Cornelius mismo, may gift of tongues. May dulot sang paghambal nga sa panahon sang Pentecostes, ang gingamit sang Ginoo dito mga Hudiyo. But this one, ang gingamit sang Ginoo mga katawhan ni Cornelius, kasi Cornelius mismo. That's why may pamangkot pastor nga of all the disciples nga si Pedro gid amo ang gingamit sang Ginoo sa sini nga panahon. Siguro nakita ko diri pastor na naibalaan gid sang Ginoo kung ano ang pagkadibutado gid bala ni Pedro dira sa iya nga mga katawhan nga ang mensahe lamang para lang sa Hudiyo apang sa sini pastor makita naton nga ginpakitaan gid siya sa Ginoo nga yari ang ebidensya ang balaan nga espiritu nagkunsad sa ila kag sa tapos nga ara ang gift of the Holy Spirit yara man may ara man sang daw giliwat bala tong Pentecostal experience nga mismo ang mga hintil nga dito mulo accepted man sila sa Ginoo nga sila man pwede nga mahimo sila nga mga recipients sang mayong balita kag palangga man sila sang aton nga Ginoo. Yes. That's correct pastor. Kayo all the disciples, si Pedro amo ang isa ka tig-a nga magmensahe pakadto sa mga hintil. Na pareho man na pastor sang pagtawag sa kay Pablo. Si Pablo pinakatig-a number 1 enemy sang iglesia. Siya man ang gingamit.
sa paglaplag sa may balita. Pareho man ni sa kay Pedro. Si Pedro sa tanan nga disipulos, siya ni ang pinakatiga nga magwali sa mga hintil. That's why siya ang gingamit sang Ginoo nga magkita sini nga vision, magkadto dito sa Hupa, magkadto sa Cesarea, magkadto sa Lida. Kag ini isa ka affirmation imo kinahambal kay na. This is an affirmation nga ang mayong balita kadto na sa mga hintil. Yes. Okay. Sa aton nga Wednesday, Pastor, ang gift of tongues aton na balan sa Martes nga ang mga hintil gingamit. No, that's why si Pedro na convince nga ang mayong balita hindi lang exclusive lang para sa mga Hudiyo kundi para man sa mga hintil. Okay. Dito sa Antioch, mga kauturan na itabo, sa tapos nga na ginbato si Stephen, may ara, Pastor, nga diaspora. May naghalaplaag ang mga Hudiyo. And then, kadamo sa ila ang nagkadto sa may Antioch, sa Syria. Sa Phoenicia, Cyprus, Antioch, makita naton ini sa binuhatan, Kapitulo 11, versikulo 19. Naglalapla, agid man sila, Pastor. Naglalapla sila. Kag daw nahimo sila refugees. Oo. Na dito sa sina nga mga lugar. And then, nag-abot ang balita nga dito sa Antioch may mga damo sa mga refugees nga mga halin sa Jerusalem nga nagtuo sa kay Kristo nga nagatapok dito na amo na nga ginpadala si Barnabas. Ginpadala si Barnabas to check and then to confirm kung matuod bala ang balita. Kag indeed matuod gid ang balita. Iyari makita naton sa bersikulo 21 sang kapitulo 11, and the hand of the Lord was with them. Silingon atong mga tawo nga naghalin sa Jerusalem nga naglalaplaag kag and a large number who believe and turn to the Lord. So hindi lamang sina ini nga mga tawo gingamit man sa Ginoo nga manginmensahero nila kag aliwat a large number who believe and turn to the Lord. So nakita nato tong amo magyapon nga mga konsepto bala mga makita nato sa kay Pedro kay na tong ginayo niya turn to the Lord kag ato naman sa kay sa Joppa, they believe in the Lord and then diri naman they turn and believe to the Lord. Kag ini nga balita ang madamo nga mga katawhan nga nagdawat man sa mensahe ini nag-abot dito sa Jerusalem. Kag ila nga ginpadala si Barnabas sa Antioch para siya saton kung ano gid ka matuod ini balita. Ini balita kag nakitaan man nga matuod gid man ini nga balita kag sa sinadra naton makitaan nga nagpadayon ang paglapnag sa aming balita. Kag ang natabo, Pastor, nagpadayon nga gadamo sila. And then dayon ang mga hintil kag ang hindi tumulo amo na ni ang panahon nga ginatawag sila Christian. Mga sumulunod. Okay. So in history, Pastor, and then sa Biblia, this is the first time that the believers of Jesus were called Christians. Ang mga Kristohanon. Pero, Pastor, may daw hindi ba naman nami kay ginatawag sila as if nga daw ginayaguta sila. Oo. Pare bala sa aton no kung sa hindi ko na namian nga tawgon ko mga sabadista kamo. Oo. Kay tuod man nga kita guys sa simba sang Sabado pero ang word nga sabadista is somewhat a mockery. Oo, daw BI kag daw langulango. Ti amo man ni ang word Christians ginatawag sila Kristohanon pero sa luyo sina daw may BI. Oo. But nevertheless subong niya accepted na naton ang word nga Christian. The whole world knew that we are Christians because we are followers of Christ. Pero at the beginning may daw mga ina nga pulong nga Christian daw ka BI. Oo. And eventually kita nga mga Sabadistas later on ato na ma-accept nga in reality we are really Sabadistas kay nagabantay kita sang Sabado mga kauturan. Hindi lamang sina pastor sa tapos nga nagdamo ini sila
may mga challenges ba lang nga nagtuhaw sa bag-o naton nga mga kongregasyon sa sina nga lugar kay nagapadayon man gihapon ang ginatawag nga persecution sa ila kag hindi lamang persecution kundi may ara man sang problema and not only political but also sa environment may tigulutom man dito pastor nga natabo di ba so gani nga ginpadala Manila ining duha ni si Pedro si Pablo kag si Barnabas. Para sa pagbulig man sa sining mga katawhan when it comes to distribution no asking for contribution man no asking for contribution para ipadala ini nga mga contribution sa mga Kristohanon dito sa Jerusalem kay may problema gali dito sa Jerusalem ining problema sa dako nga drought igulutom dito pastor. So nangayo sila sa bulig na ang source sa ilang funding sa siniman makuha nila diri sa sini nga mga bag-o nga mga tumulo. So makita nato nga nagabinuligay ang mga nagabinuligay ang mga Kristohano. Ang mga Kristohano bisan pa sila hintil, hindi sila Hudiyo. Kag sa iba You see pastor no, nakabisita ko sa Oman. Kay may bata ko dito. Ang Oman is a Muslim country. Pero ang mga Adventista dito gahulog pong pastor. Bisan kabudlay tuon magsimba, pero gahulog pong sila. Kag grabe ang suporta nila. Ti amo man ning natabo sa may Antioch. Halin sila sa Jerusalem, nagkadto sila sa lugar nga daw hindi conducive sa ila ang pagsimba. But nevertheless, gapadayon sila naga-suporta sila sang bulhaton kag aton may balaan sa sundanton nga semana pastor nga ini nga Antioch nahimo na ni center of missionary activities ni Pablo. Kadto kita pastor way nakita panahon. Kadto kita sa aton nga Thursday election. Ang persecution sa panahon ni Herod nga ginatawag siya sa Biblia si Agrippa the First. Okay. Way ta kabalo pastor pero amuning panahon nga si Santiago ang utod ni Juan ginpatay ni Herod Agrippa. Pinagi sa espada. Kag daw nalipay si Herod kay daw nag-thumbs up ang mga Hudiyo. Nga ang mga sumunod ni Kristo ginamatamat pamatay. Si Herod man daw nagtubo man ang iyang nga pako nga ay nalipay gali ang mga Hudiyo sang ginhimo ko nga pagpatay sa kay Santiago. Sa kay James. So amo to ginpadakop naman niya si Pedro. Si Pedro ginpadakop man niya. And then kabalo kita sang istorya nga ginbutang kay ang plano ni Herod tani nga pagdakop iya kay Pedro pagkaaga iya nga ipatyon si Pedro. Pero kay balo kita nga ang natabo dira nga sa pangamuyo sa mga kauturan nakagwa si Pedro sa prisuhan. Kag gintuy-tuyan siya sang Angeles sa pagguwa sa prisuhan. Yes, pastor. So may natabo gid man nga problema dito sa sina nga lugar kag si Pedro isa sa mga biktima sa gahom ni Herod Antipas. Kaapang ang Biblia naghambal sa aton nga ginsagop siya, ginbuligan sang Ginoo si Pedro nga makagwa siya sa prisuhan. Amo ni nga palangga gid sang Ginoo si Pedro sa sina nga panahon nga siya pangwali sa mayong balita kag isa na pastor sa mga affirmation ni Pedro. Na-affirm si Pedro, nabuligan si Pedro nga indeed ang iyang ang buluhaton para sa mga hintil nagasugod kag nagapadayo na. Kag pastor kay balo kita nga si Herod Agrippa napatay ni siya. Wa ita kay balugid sang dako nga rason nga napatay siya. But ang Biblia kang atong leksyon nagasiling nga tungod sa iyang pag-persecute sa mga Kristohanon nakabaton siya sang divine judgment. Ang Biblia naghambal ang pulong nga divine judgment. Ang langit nun nga paghukom.
Iway ta kay balo na kung balos na sing Ginoo kung ano na. But at least may kamot ang Ginoo sa pagkapatay ni Herod Agrippa. Pastor, way nakita sa panahon, last word nimo ang imong punto. Aton makita Andre sa leksyon kung anong sari nga tao si Pedro. Sa panahon nga kaupod niya ang atong Ginoong Hesus, makita naton nga ang iyang figure vacillating nga bag-o-bag-o. Bago-bago. Bag-o-bag-o. Isa isog siya magtipyasang dulunggan sang sundalo. Apang sang gipamangkot siya sang babae nga ikaw gid ang sumulunod ni si Kristo, iyang gipahiwala ang atong Ginoong Hesus. So makita naton nga pabag-o-bago. Apang sa katapusan makita naton nga diri sa Binuhatan kapitulo 10, kapitulo 9, kapitulo 11, kapitulo 12 makita naton nga pinasahig na gid nga Pedro ang atong makita. He was a bold leader, no, bold leader kag ang leader nga may pagtuo sa atong Ginoo nga dako ang kahangawa para sa para sa buluhaton sa iglesia. Yes. Mga kauturan, si Pedro tama katiga nga hindi gid siya gusto nga kadto sa hintil. But in this lesson we have, this is now the starting point of the ministry of Peter to the Gentiles. Pinagi sa pagbanhaw kay Dorcas, sa balay ni Cornelius, kag ang iya eksperyensya sa persecute, pagdakop sa iya ni Herod Agrippa. And that's affirmed, nagpag-on sang espiritu ni Pedro nga ang mayong balita para man sa hintil, hindi lang para sa Hudiyo. Mga kauturan, wala gid guro namon mahatag ang tanan, pero kami nagapati nga ang mga major nga mga punto nga aton natun-an amo nahatag sa inyo. Kag ini magahatag sa aton sing dugang nga bulig sa aton nga pagsimba karon nga Sabado, kagudto nga bulig kita sa pagdiscuss sa aton leksyon. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Maluluyon kay langit namon nga may salamat gid nga ikaw po namon sa siningation. Salamat sang leksyon nga amon natunan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen.